Mga pangabuhi sang mga mananggiti sa aga kag hapon nagasaka sa lubi, maghalong gid lamang sa oras nga tanan, kay ang mga disgrasya unay sa kalawasan. Madamo nga pinuno, may tag-as kag may nugbo, ang inyo ginasaka sa adlaw-adlaw nga tanan. Matamis ang tuba nga imo matilawan, kag daw indi na mapanas sa panumduman. Nangin pangabuhian sang aton panimalay, trabaho sang mananggiti sa kalangang mabudlay, kun sa pagpanaog tama sa katawhay, pag-abot sa idalom suguran na ang tagay. Masadya nga tubaan kag nangin katilingban sang mga palainom, tubaang naandan sa oras sang hapon nagatililipon, manog inom sang tuba kinuntinir kag ginalon. Maghalong gid pirmi sa pagsaka sa lubi, hindi ka magsalig, expert ka nga mananggiti, kaysa sina nga adlaw sang imo swerte, amon na balitaan may nahulog sa lubi. Maghalong gid pirmi sa pagsaka sa lubi, hindi ka magsalig, expert ka nga mananggiti, kaysa sina nga adlaw sang imo swerte, amon na balitaan may nahulog sa lubi. Madamo gid nga salamat sa aton mga tumalanaw, sa mga viewers kag mga followers. Madamo gid nga salamat sa inyo paglantaw. Keep safe and God bless everyone.